May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Mayor Salvador Escalante nagkumpirma sa presensya sa nagapakilala MNLF sa Cadiz City. Baligya nga isda kag utan, naging kumpiskar kag ginaligar, ginkonsumo sa Taga City Legal Office. Napulo ka mga persona pilason sa mahulog ang ilang nasakyan nga tricycle sa Suba. Disaster teams naka-alerto na para sa Semana Santa. Kag sa Good Vibes, PBA All-Star Games sa Bacolod sa Domingo na. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pagpabaskog sang police visibility sa mga simbahan kasubuman mga tourist destination ang ipatuman sa Semana Santa. Mga disaster teams ang naka-alerto man. Sunod kay Colonel Reynerio de Chavez, ang PNP Provincial Director sa Kinaandan, mas pabaskugon ang police visibility sa mga lugar nga ginapaabot dagsaon sa mga tao sa Semana Santa. Nalakip na diri ang mga simbahan kag lugar nga ginakadtuan sa mga tumuluo. Kay tungod nga bakasyon man, nalakip sa balantayan ang tourist destinations. Upoy sa iban nga mga ahensya sa gobyerno, may lakbay alalay nga ipahamtang. Iniagud to ipasiguro nga manginluwas man ang pagbiyahe sang tagsa-tagsa. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, sa Kinaandan naka-alerto ang mga disaster teams sa probinsya kag sa tagsa ka mga local government units sa kada Semana Santa. Mga ganitong panahon, nandito lang kami. Palagi kami magbabantay at palagi namin isa sa ilalim yung kaisa na ating No vacation ating no police. vacation po yan. Normal na po yan sa amin. Ano yung alert status, sir? Actually, normal status Normal. pa po tayo sa ngayon. And of course, sir, inihintay natin kung wala naman po kasi nga banta sa seguridad. That is why normal alert pa po tayo. Pero- The same pa rin, sir, yung police visibility, lalo na may pag-iingtingin. Yes, sir. Opo. Actually, hindi po natin yan nilulubayan. Dahil nga po para masiguro natin yung kaayusan ng ating probinsya. Sa number 9, Governor Eugenio Jose Lacson nagalaw nga maging kampiyon ng Negros Occidental sa ginapaabot nga regional meet sa bulan sang Mayo. Ilabi na nga ang Negros Occidental ang mangin host sa among kahiwatan. Sumo sa gobernador kung tani mas mangin maayo ang performance sa Negros Occidental sa Western Visayas Regional Athletics Association meet sa Mayo 2, Tubtub 7. Sang 2023, second ang Negros Occidental sa Iloilo nga amo ang nangin kampiyon. Nagapaabot sa mas nahandaan na subong ang hinampang. May mga 12 milyones pesos ang pondo nga ginpain sa probinsya para sa paghost ang WIVRA. Ginapabot pa ang provincial meet nga sulod sa gobernador ang magaserbi ng dry run para sa regional meet. We would like to achieve that goal, especially that we are hosting. I hope we're better prepared this year, compared to the last. Ang atong kununipigan, kung kulang sa Wibra, was those who wrestling. Yeah, because we did not even have we did not even compete in that event. I understand there is now, but last year I think we did not even compete, and this gathers a lot of medals. Sa number 8, right-of-way permits ang kabangdanan kung nga nagadamo ang illegal connections sa Seneco. May 5,000 to 6,000 ang kadamuon sa natalupangdan nga illegal connection sang nagpatigayon sa survey ang Negros Electric and Power Corporation kag Central Negros Electric Cooperative. Siling ni NEPC President Roel Castro, may 8,000 ka mga kontador ang ilanakitan nga wala sang silyo, pati maan nga ini kabahin sang illegal connection. Pahayag ni Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, hindi pa nila mapatud kung bala kabahin sa mga
numero ang iligal nga pagpangawat sang kuryente rason nga nagalapot sa kapin 300 million pesos ang systems loss sang distribution utility tugas ang pilferage sa nagliligad nga tuig. Ginako nila pore nga kabahin sa ilang mga kabudlayan ang right of way kag mga requirements sang Office of the Building Official. Ilabi na sa mga lugar nga madamo ang illegal settler families. Rason nga madamo sa mga konsumidor ang nagatap sang linya sang kuryente sa ila malapit nga kaingod. Nagalaom sila pore nga sa idalom sang pagdumala sang NEPC, matigayon nga mabuhinan ang kadamuon sang illegal connection sa franchise areas sang Sineco. If the illegal connection is the illegal tapping nga tanaw naton, it can be corrected. No. There is a need for an elevated metering scheme, the AMC, which we are already doing it. No. Damo lang ikatama ang areas, no, especially sa mga informal settlers nga Still right of way gihapon ang and the concerns. issue still. But So I hope the city can also help us on that. Sa number 7, bangkay nga nasapuan sa Suba sa Sagay City, nakilala na. Gikilala kay Eliseo Paderna, 69 anyos, Sumpurok Malipayon, Barangay Jan Ay, Sunod Jang Escalante, ang bangkay nga nasapuan sa Suba sa Sagay City kahapon. Ang biktima sunod sa kay Police Lieutenant Hana Bangkil, ang Deputy Chief of Police sang Sagay City PNP, nagapuyo sa iyang utod sa Sagay bangod bulag sa asawa. Ginaligar man nga may diferensya siya sa paminsaron. Nakita si Paderna sa mga residente nga nagapadulong sa Suba, apang nasapuan na lamang ini nga patay na. Nagapati ang PNP nga posible aksidente nga nahulog sa Suba ang biktima kag nalumos. Sa number 6, 14 ka mga anay katapos ang NPA ang nagbaton sa bully gikan sa gobyerno. Matapos nga magbalik sa sabak sang gobyerno, ang 14 ka mga anay katapos ang na-dismantle nga Central Negros 1, Kumiteng Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor, gintipon sila sa isa ka programa sa Barangay Aganan, Sibulan, Negros Oriental kahapon. Pinaagi sa Provincial Department of the Interior and the local government, 13 ka mga regular nga NPA members ang nagbaton sang cheque nga tig 15,000 pesos bilang immediate assistance, 50,000 pesos para sa livelihood assistance, kag isa ka militia ng bayan member nagbato naman sang 15,000 pesos para man sa immediate assistance nga sa kabilugan naglapot sa 910,000 pesos. Magluwas sa Eclip Cash Assistance ang Provincial Veterinary Office sa Negros Oriental ang naghatag man sang cash assistance nga nagabalor sang 5,000 pesos kada isa sa 14 ka mga anay rebelde. Mayara pagid sang kasapatan sidling sang utan kag reading materials. May bugas pagid kag food packs. Naglaom si Governor Manuel Chaco sa Garbaria nga mabuligan ang mga anay rebelde nga liwat makasugod sang pangabuhi. Pinaagi sa nabaton nga bulig gikan sa gobyerno. Sa number 5, isa ka lalaki patay sa pagpaniro sa Himamaylan City. Patay si William Balsimo, 38 anyos, matapos ang gintiro sa Purok 1, Barangay Carabalan, sulad sa Himamaylan sang kagabi. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, ang hepe sang Himamaylan City PNP. Ginsiling sa pakaisa sa biktima, gagikan sila sa namatsan kag nagpadulong sa Tianggi agud magbakal sa ilim noon. Kag samtang nagapungko ang mga biktima sa tricycle, hinali sila nga gintiro sang sospek kag naigo sang bala sa dugan. Ginhingagaw padala sa ospital ang biktima apang deklarar nga dead on arrival. Nakilala na sang PNP ang sospek kag nagaparayon naman ang ilang hot pursuit operation sa karon. Sa number 4, napulo ka mga persona ang pilason sa mahulog ang ila ginasakyan nga tricycle sa Suba.
Sa video ni Paula Petalia, makita nga nagakinaran-kara ng ini nga mga persona sa pagtabang sa mga kabataan nga nagkalapilasan sa mahulog ang ila ginasakyan nga tricycle sa suba sa Barangay San Fernando sa Talisay City, Miyerkules ang hapon. Sa report sa Talisay City PNP, isa ka pamilya sakay sa tricycle kag lunsay mga residente sa Barangay Banago sa Bacolod City. Magapaligo kuntani ang mga biktima sa suba sa imbang apang suno pa sa driver, wala nagkagat ang iya nga preno. Rason nga nahulog ang tricycle padulong sa suba nga may dalagko nga mga bato. Ginbuligan sa mga nagapaligo sa suba ang mga sakay sa tricycle. Lakip na ang 4 ka magagmay nga mga kabataan. Nakaangkon sa minor injuries sa nagkalain-laing nga bahin sang ilang nga lawas ang mga biktima. Madasig naman nga nagresponde ang makatapos ng Talisay CDRRMO kag gilayon nga gindala ang mga biktima sa Talisay City Health Office. Sa number 3, mabkab kag mga e-jeepneys gidepensahan ni Mayor Alvin Benitez nga dako nga bulig sa pagserbisyo sang LGU pati na sa public transport. Giklaro ni Mayor Alvin Benitez nga ang mabkab gamit ang Grab app isa katikang para mangin epektibo kag mas mapaayo ang pagserbisyo sa mga city department gamit ang salakyan sa Bacolod City LGU. Wala nagakasayuran sa Lucia nga nagakumpit sila sa katapos ang transport sector kabay na diri mga taxi bangod para lamang ini sa mga city employee ang mabkab. Gindugang niya nga wala siya sang nakita nga rason kung nga ginapamatukan sang grupo sang Traditional Jeepney Organization ang plano nga pagtalana sang Green Lane o kung rota nga para sa mga biyahe nga electric jeepney sa syudad. Ang grupo sang Kabakod Negros Transport Coalition o kung NETCO ginabalabagan ang paghatag sang rota sa mga e-jeep sa pagpati nga sarang sila madulaan sa palagabuyan. Ilan nga ginahingyo ang pag-review sang local public transport route plan sa tuyo nga mapangapinan ang nabilin nga traditional jeepney kag kasubong man mga taxi drivers kag operators sa syudad. No? Just for the record, ang MABCAB is not designed to compete with any of the public utility or public transportation nga rin sa Cebu. It is really designed for our own city hall use. Ang e-jeepney or ginareklamo man kahapon sa mga traditional jeepney operators. Ang e-jeepney itong lupisat. Well, hindi ko na maintindihan ano reklamo nila sa Egypt. Kay kung lantawon ta sa gin test run ang Egypt, tanan nga mga operators, tanan nga mga jeepney drivers nga sila nga mas nanamian sila kay mas dako ang ilang maganar ang income nila kung mag-usar sila sang electric jeep o ang e-jeep naton. No? It saves operational cost. Ano pa nang aton pangitaon. Sa number 2, baligya nga isda kag mga utan nga ginkumpiskar sa Bacolod City Legal Office gikan sa merkado, ginalegar, ginkonsumo kag nagkaladula. May report si Nico Delfin. Nagalain ang buot sa manog isda nga aton lang ginhingadlan nga si Elsa. Kay magluwas ginkumpeskar ang iya mga baligya nga isda kag lukos sang katapos ang City Legal Enforcement Team. Ginaligar nga iya pa nakitaan nga ginaluto kag ginasud-an na sa enforcement team ang iya mga produkto. Subong niya wala ko lukos kay hindi ko pagtagaan sa ginakuan ko kay hindi wala ko karimit kay tungod na dakban ko. Mapatod mo nga imo tong ginluto? Oo, iban. Paano? Iban. Ang buka-bukaw, isa lang to kabilog. Oh, isa lang to kabilog ang buka-bukaw. Paano mabaka nila makabaka sigta isa ka buka-bukaw? 200. Ginsiling ni Elsa nga Martes ang nagpatuman sang clearing operation ng enforcement team sa Libertad Market kag kabahin sa mga nakumpiskar ang iya mga baligya. Sa time to yaya nakatago na yang amon niya sa sulok-sulukan, dingkwa pagigaya. So diin naging kwa dampe. Dito sa magsakari. Ang kaupod nga manog baligya ni Elsa among nagpost sa mga litrato nga naglapta sa social media. Wala siya maghuna-una nga balikan siya sa katapos ng enforcement team kag masunod naging kumpeskar ang ilab ginabaligya nga mani sa kilid sang sidewalk sa merkado. Sa kuha sang CCTV video, makita pang paglalisay sa tunga sa mga vendors ng enforcement team antes ang pag-confiscate sa ilang mga baligya nga nagasablag sa alagyan. Yung bulikaw nila, na minsan ko balang basibas, balang mabalikan, ang makilalaan na, dito, wala ko nagsala, kami nanogit-git. Tapos ginabantayan ako nila, gabi pa lang. Kung ka-comply mo ka mo? Ga-comply kami, pangimos, kami kung gusto nila akong pahimos. Pero atubay na sobrahan ng tubig kaginabi.
Ginpanginwalan ni City Legal Office Enforcement Team Leader Ray De Mesana nga ginakonsumo sa mga enforcement team ang mga produkto sang vendors. Dugang niya nga nagbakal sang isda kag may mga nakumpiskar man sila nga mga baligya nga gindonate na lamang sa mga vendors. Ang nadakpan, gindonate niya. Ang ginaluto tiya sang enforcement team nga na picturean man sang nagpost. Sudan to yan nila. Kag dalag ko ato yang mga klase sang isda, ang nadakpan niya gagmay. Tungod din na may picture man, may mga procedures kita. Wala sang mi isa kami sang enforcement team nga magtandog sang dinakpan. So kung ma-prove namon nga ginakuhaan man gid nila or ginagamit nila ina, ang minimum kag maximum nga penalty isa lang, fire out na sila. Ginpakita niya man ang mga boxes na nakumpeskar nga isda, mga tapangko, prutas kag utan nga nakatago sa ilang storage facility. Patag niya nga kutob sa mga pagkabutang kag baligya sa mga nagapinasaway nga vendors ang ila ginapasiguro nga mabalik kag kung hindi man makuha ining dokumentado halin sa resibo kag litrato antes pa man itugyan bilang donasyon sa pila ka mga charitable institution. Ang tanan nga nagkaladakpan ginapicturean gid na. Kag mag-donate ginapicturean man. Kag may blatter entry na, then may resibo pagid sa gindonate sa mga charitable institution nga nagabaton sang atong ginadonate, no? Tungod mga perishable items sila kung hindi na nila magawa dayon makuha nila resibo kag may release order, ginadonate naton nila. Pero si Mayor Albi Benitez nagbando na nga o sisao ng akusasyon sa mga vendors batok sa enforcement team. I will call the attention sa aton sa libertad na natabo, no, sa aton market supervisors, and then we will ask them to explain kung how that happened. Ang mga vendors ang handa naman nga magpasaka sang formal nga reklamo angot sa natabo. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Presensya sang MNLF sa Cadiz City kag pagpang-recruit sa grupo ang ginatutukan sa karon sang PNP. Ang PNP nagapasalig man sa publiko nga wala sang dapat kakulbaan kay ila na iniga ginatutukan. May report si Barbara Mijares. Ginmando na sang Cadiz LGU ang pagpauntat sang construction sang permanent nga infrastructure sa ginaalagar katapos ang Moro National Liberation Front sa bakante nga lote nga ginapanag-iyahan sang isa ka bangko sa barangay Tinampaan sa Cadiz City. Sa interview sang Teresa's Time kay Mayor Salvador Escalante Jr. natukiban nga wala sang permit ang construction. Gani ginpauntat ini sa nagligad pa nga bulan. Nag-issue naman ang Office of the Building Officials ang demolition order. Suno kay Escalante, nagikan na damlag pa sa isa man ka barangay sa Cadiz ang amo nga grupo. Kag na-disband sila bangod sa mga alegasyon sang mga pagpabusong sa pila ka mga pamatanon nga ginausisa man karon. Kasubong man, wala na tuman nga promisa sa ilang nga pagpang-recruit. I have to inspect kung may building permit sila. Amo na yung rules ng LGU, which wala sila building permit, so that's why again pa-stop ko construction. The investigation, kikabati, kung may usong to na bata, may kubol, at sila mo sa Siwahon 3, we have Gustilo. But subong nakato ko 2-3 weeks ago, 3 weeks ago, but doon na wala na tao, in fact wala na mga balay nila. Di ba may sinusang alleged MNLF group na nag-atipon dito sa Cadiz? Well, of course, ma-alarma kasi nga, no? But then again, the Cadiz LGU knows the situation. The 79th IB is also on top of the situation, and also our PNP. Karon nagapaday ng validation kag pagpangusisa sang PNP sa ginaalaga presensya sang MNLF. Suno kay Colonel Reynerio de Chavez, PNP Provincial Director, wala sang dapat nga kabalakan ang publiko. Suno kay Escalante, nagbutang na sang detachment ang PNP sa amo nga lugar. Pathag ni De Chavez, ginapatud nila kung nga ang grupo yari sa probinsya kay sa records ng PNP Region 6 wala sang presensya sang MNLF sa rehiyon. Gusto natin i-assure yung publiko na huwag silang matakot kasi wala naman pong banta sa seguridad ng mga tao natin sa Cadiz. So they're here purposely for what, sir? They're here for what?
Yun po yung ating tinitingnan na at iniimbestiga kung bakit sila nandito. Kung purpose ba nila is For recruitment. loko lang o kung paano is yun yung ating tinitingnan. They're here for how long already, sir? Actually, based po dun sa report na sa atin is way back 2022. 2022, sorry. 2022. But noong time na yun, hindi naman sila, wala naman silang ginagawa dyan. Sa pahayag ang ginpagwa sang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity sa December 2020, angot sa ginaalaga presensya man sang MNLF sa Region 4A, angot man sa report nga pagpahamtang sang camps, kasumuman pagpang-recruit, nakasaad nga hindi ini otorisado. Ang 1996 Final Peace Agreement sa MNLF ang wala naga-authorize ang pagtukod sa mga bag-o nga kampo kag recruitment sa bag-uman nga mga miyembro. Sa Good Vibes, PBA All-Star Game sa Bacolod sa weekend na. Hindi lamang balantayan ang challenge sa skills, kundi pati na ang dance-off gikan sa mga All-Star teams. May report si Nico Delfin. Mas exciting kag mas masadya nga PBA All-Star Game ang ginhanda sang PBA upod sa Bacolod Youth Foundation sa sini nga weekend. Ginsiling ni PBA Commissioner Willie Marshall nga hindi lang basketball game highlights ang masaksihan sa mga fans, kundi pati ang pinasay nga skills challenge kag dance-off sa tunga sang team nanday Mark Baroka kontra sa team Japheth Aguilar sa Domingo sa USLS Coliseum sa alas 6 ng gabi. Maraming salamat po na tinanggap ulit kami ni Mayor dito at ang mga tiga Bacolod. Second time na po ng All-Star dito sa Bacolod. So, masaya po sa mga pag-anyaya at pag-imbita nyo sa PBA dito. Labi nga ginakalipay ng Day Baroka kag Aguilar ang liwat nga makaupod ang mga fans sa Bacolod. 2008 sang ulihi nga napatigayon ang PBA All-Star Game sa syudad. Iwas injury lang. Kasi pag was emergency natin yung injury. So, again, namin yung best, go hard lang. Yung gagawin namin. Gagawin namin kasi nakuha namin mga players. More nga, more energy nga. So, yun yung gagawin na yung energy namin. Yun na itatapat namin sa MJ. Sa Sabado, unang nga magasambuha ang Team Greats kontra Team Stalwarts para sa Rookies, Sophomores and Juniors Game. Ang All-Star Weekend, kabahin sa kahiwatan sang tuigan nga Mascara Festival. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga kung matapos na ang construction sang Coliseum kag Convention Center sa Barangay Alihis sa Oktubre, mas madamo pa nga national kag international sports events ang palaabuton sa pagsanyog sang sports tourism sa syudad. Engaged naman, collaborate kita sa mga national sporting agency or associations para makabulig sa aton promote ang sport tourism sa Mascara Festival. There could be more, Mayor, ng mga international games pa. Well, amo na ang atong plano. So if we can organize hindi lang national but international sporting events, we will not just have tourists locally, we'll also have tourists coming from other countries. Nalakip man sa balantayan pangahinampang sa Bacolod ang natalana nga Philippine ROTC Games sa Mayo 26, tubtob Hunyo 1. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb Chan, sa rin sa mga fans sa PBA no makita in flesh, live na live ang ilang mga paborito nga players sa Sunday. Ang mga fans sila relate kini sila. Sabi ko kamo. Especially ming in flesh makita mo ang imong mga idol. Tumalagsakon. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.